Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, enhanced community quarantine sa Negros Occidental kag Bacolod ginpalawig tub Abril 30. COVID patient number 1 sa Negros Occidental nagnegatibo na sa COVID-19 samtang 108 ka PUI sa probinsya negatibo man sa Balatian. Sa balita nasyonal, positibo ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, nagdangat na sa kapin 4,000. DILG ginmanduan ang lokal nga gobyerno nga magtukod sang kaugalingon nga isolation facilities. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Huwebes Santo, Abril 9, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginpalawig tugtog Abril 30 ang implementasyon sa Enhanced Community Quarantine sa Negros Occidental agud mapunggan ng local transmission sa Coronavirus Disease 2019. Sunod kay Gobernador Eugenio Jose Lacson, iya ginpirmahan ang Executive Order angot sini kahapon sang hapon. Duha pa sang gobernador nga sa idalom sa extended ECQ ang mga gin-issue nga exemption permits nga may petsa nga tugtog Abril 14 ang pwede sa gihapon magamit tugtog Abril 30. Marso 26 ang in-issue ni Lacson ang Executive Order 20-20 nga nagapaidalom sa bugos nga Negros Occidental sa ECQ sa sulod sa 14 kadlaw umpisa Marso 30. Sadtong Martes, kinapurbahan man ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpalawig sang ECQ sa bugos nga Luzon tubtob man sa Abril 30. Extended man ang Enhanced Community Quarantine o ECQ sa siyudad sang Bacolod tubtob Abril 30. Ini matapos ginpirmahan ni Mayor Evilio Linardia Executive Order number 29 nga nagapalawig sang ECQ sa Bacolod. Nasaad sa EO sang alkalde nga as of April 8 ang Bacolod ang may 7 ka kumpirmado nga kaso sang COVID-19 kag isa ang napatay, 99 ang negatibo sa virus samtang 56 ang pending pang resulta sang COVID-19 test. Sa teleconference, ginpahayag ni Linardia nga nagapakita sa statistics nga mayara sang pamahog ang local transmission kag dapat hindi ini pag-i-underestimate. Ini ang naging desisyon sa alkalde matapos ang konsultasyon sini sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, City Health Office kag Disaster Risk Reduction and Management Office.
Nagapangabay si Mayor Bing Leonardia sa kapulisan nga idiron ang pagchekyar sa managalinabay sa checkpoint sa siyudad sang Bacolod. Ini kasunod nga madamo sa gihapon sa masalakyan nga makitaan sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Leonardia, magapangabay ini sa kapulisan nga hugton pagid ang pagcheck sang home quarantine pass sa managaagi sa checkpoint. Nagpanumdum ang alkalde nga pwede lamang makagwa sa balay ay isa ka miyembro sang pamilyang mayara sang HQP para magbakal sang ilang nga kinanglanon kaangay sang pagkaon kag bulong. Ini sa tuyo nga mahagan-hagan ang pagwa sang tao sa ilang mga puluyan. Apang base sa personal nga obserbasyon ni Leonardia tinigdan nga gabi sa downtown area, iya nakitaan nga nangin matawhay, malinong kag limpyo ang lugar. Sunod kay Leonardia, ginapatuman man sang kapulisan ang curfew apang dapat nga hugton pagid ang implementasyon kung kinahanglanon. Ginaprobahan sa Sangguniang Panlunsod sa Bacolod ang Memorandum of Agreement tangod sa ginadusong nga 20 milyones pesos nga pagtukod sa Biolab para sa COVID-19 testing sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sunod kay Leonardia, isa sa mayor nga aspeto sa pagpakiaway kontra COVID-19 ang mga dapat may baluan kung pilang positibo sa balatian. Sa pagpakiangot ni Leonardia sa Iloilo, ang Western Visayas Medical Center ang makapagwa lamang sa isa kagatos ka resulta sa COVID-19 test sa kada adlaw. Ginapaabot ni Leonardia nga kung matapos na ang biolab sa sulod sa 45, tugtog sa 60 ka adlaw, ini ang makapatigayon sa 200 tugtog 400 ka test kada adlaw. Ginklaro man ni Leonardia nga ang biolab ang hindi lamang para sa Bacolod kundi makabenepisyo man ang Negros Occidental kag pwede man ang Negros Oriental. Nagpasalamat si Leonardia sa mga miyembro ng SP sa pag-aprobar sang kantidad nga i-release para sa biolab. Salamat sa kay Vice Mayor kag sa aton mga konsehalis, gin-approve na nila ang MOA between Bacolod City and the regional hospital, no, nga maging sitos sang aton nga biolab. Mayor Evelio Leonardia. Gintawag naman ni Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga overacting ang ginaligar pagpangsabotahe sa pila ka persona nga nagpahayag nga magauso ang kinawatay kag kaso sang hold up sa karon nga ginpalawig ang enhanced community quarantine sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Sunod kay Pico, malayo ini matabo kunyara ang kooperasyon sang publiko kag tungod ang gobyerno nagatingwa para hindi ini matabo. Doon man ni Pico nga hindi rason ang paghimo sang krimen agud masulbar ang problema sa COVID-19 pandemic. Sa baylo dapat hangpon sang pumuluyo nga tanan nagasakripisyo kag hindi preparado sang sini nga masakit. Samtang gitpasiguro ni Pico nga mayara sang quick response team nga nakahanda sa tiun nga mayara sang magpamintaha sa panahon sang ECQ. 108 na ka mga patients under investigation akong POI sa Negros Occidental ang nagnegatibo sa coronavirus disease 2019 akong COVID-19. Sa kabugusan nga laboratory results as of April 6 and 7, 2020, nagapakita nga sa 108 ka mga ginkuhan sang swab specimen, 27 sa mga iniya mga healthcare workers sa Teresita L. Halandoni Memorial Provincial Hospital sa siyudad sang Silay, kag 8 ang naka-close contact sa isa ka nagpositibo nga taga-Banwas ng Ibi Magalona. Sunod kay Negros Occidental, Governor Eugenio Jose Lacson, nagalaom siya nga magapadayon ang pagdubo sa kadamuon sa mga PUIs kag persons under monitoring sa COVID-19 tubtob matapos ang extended enhanced community quarantine sa Abril 30, 2020. Nagnegatibo na sa coronavirus disease 2019 ang 41 anyos nga babae nga taga-Banwas ang Ibi Magalona nga COVID patient number 1 sa probinsya. Ini ang ginanunsyo nga resulta ni Gobernador Eugenio Jose Lacson sa ikaduha nga swab test nga ginpatigayon sa tuong Abril 2. Sunod kay Lacson, ginkuhaan sa ikatatlo nga swab test ang pasyente sa Abril 6 sandig man sa COVID-19 testing protocols ng Department of Health. Ining swab specimen ang liwat nga ipadala sa Western Visayas Medical Center kag ipaidalom sa laboratory examination. Sa 135 ka mga swab specimen nga unang ginpadala sa Negros Occidental sa mga laboratorio sa COVID-19 testing, isa ang nagpositibo, 130 ang negatibo kag 4 ang ginahulat pa ang resulta. Nadugangan sang duha ka kumpirmado nga kaso sa COVID-19 ng Western Visayas. Base sa Western Visayas DOH COVID-19 Bulletin 13, nagdugang sa record ang duha ka persona nga amo si WV patient number 37, isa ka 50 anyos nga lalaki kag ang ikaduha amo si WV patient number 38,
Isa ka 52 anyos nga babae lunsay nagikan sa Pavia, Iloilo kay naka-close contact kay WV patient number 11. Ang duha ang mga asymptomatic, stable ang kondisyon, kag lunsay naka-home quarantine. Sa karon naglambot na sa 38 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa record, ang Aklan ang may 6 ka kaso, isa sa Antique, 4 sa Capiz, nga may 1 ka patay, 15 sa probinsya sang Iloilo nga may 3 ka patay, 4 sa syudad sang Iloilo nga may 1 ka patay, kag 7 sa syudad sang Bacolod nga may 1 nga napatay. Samtang 1 ka pasyente nga na-record sa probinsya sang Negros Occidental ang nakagwa na sa hospital matapos nagnegatibo sa repeat COVID-19 test. Sa record man sang DOH-6, may 391 na ka mga PUIs ang nagnegatibo sa COVID-19. 163 ang na-discharge, samtang 170 naman ang padanya ginabulong sa hospital. Samtang 44,668 sa 54,608 nga ginakabing nga persons under monitoring ang nakakompleto na sa 14-day quarantine. Pagadugangan sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang paghatag sang bugas sa Linsen National Food Authority bilang bulig sa mga local government units. Ini ang ipahayag ni Governor Eugenio Lacson matapos imando ang pagpalawig sa implementasyon sang enhanced community quarantine sa probinsya tubtob Abril 30. Sunod kay Lacson, hatagan sang tiga 400 kasako sang NFA rice ang mga banwa kag syudad agud ibulig sa mga apektado nga residente. Ini na ang ikatatlo ka bes nga rice subsidies ang gobyerno probinsyal umpisa sang implementar ang ECQ sa tong Marso 30. Una ang inhatag ang taga 800 kasako sa bugas nga nagabalor 1 ka milyon ka pesos sa mga LGUs kag insundan sang balor 500,000 pesos nga NFA rice para naman sa mga kabanwahanan. May bago nga pulisa nga ipatuman ang DSSD Bacolod sa paghatag sang second wave sang food packs para sa mga pumuluyo sang syudad umpisa subong nga semana. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Pasita Tero, pamuno sang DSSD Bacolod, 45,000 ka mga food packs ang ipanagtag sa ikaduha nga batch sang ayuda sa mas mataas ikumparar sa 40,000 ka mga food packs sa unang nga batch. Ginpathag ni Tero ang kadamuon sang food packs sa kada barangay ang nagadepende sa ilang nga populasyon. Ini kasunod nga may mga kapitan nga nagreklamo nga jutay ang ilang nga food packs sa first batch bisan nga dako ang ilang nasakupan. Sunod kay Tero, nagadepende na sa punong barangay kung sino ang ila sining hatagan sa food packs nga nagaunod sang 7 ka kilo sang bugas, 5 ka dilata kag 5 ka noodles. Prioridad sang DSSD Bacolod nga hatagan sa second batch ang kapin na pulo ka mga barangay nga una nga nakapasa sang liquidation sa unang nga food packs sa ginpanagtag sang tong Marso 30. Ang barangay nga mapaslawan nga makasumiter sang liquidation ang makabaton sang food packs Abril 13 kon 14. Nagpanugyan si Tero nga unahon nga ihatag sa pumuluyo ang food packs sang syudad kag iseparar nga ihatag ang food packs sang barangay para hindi magsala ang tawo. Apektado naman ang bilang ka mga pumuluyo sang barangay E. Lopez, Kapitan Ramon kag barangay Patag, syudad sa Silay matapos naguba ang Malisbog Steel Bridge nga nahamtang sa Hacienda Malisbog 4, barangay E. Lopez. Sa interview sa Aksyon Radio, sa ilanan ay kagawad Carmela Medel, kagawad Joseph Henong, bulan pa sang Pebrero 2020 na diskubrihan nga naglitik ang mga salsalon sa pila ka parte sang Taytay. Suno kay Medel, ginahulat pa nga makaayo ang Taytay agon maagyan sa masalakyan gikan sa 3 ka mga barangay. Ginpahig man ni Medel, sa karon ginapanugutan gid lamang nga makaagi sa Taytay ang mga tao kag mga pumuluyo sakay sa bisikleta apang ginanubili sa masalakyan kag motorsiklo. Ginklaro naman ni Barangay 9, Isabela Captain Antonio Real Jr. kagagawad Noli Banay nga wala sila sang ideya angot sa legasyon sa gwardya nga pumuluyo sang nasambit nga barangay nga ang iya nawong ang ginimprinta kag ginpaskil sa mga border sang banwa. Suno kay Real, iya lang ginsugilano ng gwardya kag ginpathag kung ano ang ginsaad sa guidelines partikular na pagkonsiderar sa iya bilang person under o patient under investigation matapos nga wala ini nakatiner sa balay umpisa ginpatuman ang enhanced community quarantine. Sunod naman kay Banay nga iya usisaon ang alegasyon sang gwardya kag magkadto ini sa border agod siguruhon kung matuod ang isyu sang ginpaskil nga litrato kag kung sino sini ang may kahimuan. Ginsunog naman sang bana ay puluyan nga yara pang asawa sa sulod sa sitio Bayog-Bayog, Barangay Bulata, Banwa sang Kawayan sa tong Martes ang aga. Ang bana ginkilala kay Leodigario Cabalida, 60 anyos, samtang asawa ginkilala kay Angelina Cabalida, 58 anyos. Sunod kay Police Major Lowell Garinganao, ang hepe sang Kawayan PNP, naakig ang ining bana kay wala ginatagan sang kwarta sang asawa
nga bag-o lang nakabaton sang kung bago lang nakabaton sang kwarta o kung ginhatagan sang halin sa Pangtawid Pamilyang Pilipino program o kung 4-piece. Nagpahubog ang bana, kaginsunog ang ilapuluyan, ngayon sa sulod sang asawa, apang nakagawa ini, pagi sa pagkakas sang atop, apang napasok gihapon ang magkamot. Luyag makuntani nga tambagan sang kaingod ni si J.R. Bernardo, apang ginlabo pa ini, igo sa abaga. Nalaban man ni Bernardo ang suspetsado, apang gamay lang ang pilas nga naangkon sini. Duha pa ni garing ganaw, palahubog ang ining bana, kag ikaduha na niya ginhimo nga pagsunog sa puluyan ang nahimo sini ang asawa kay si Bernardo, ginabulong karon sa ospital samtang preso naman sa custodial facilities sang Kawayan PNP ang ining bana. Nung kinabay kada naglabo sa sa isa ka tao regarding sa okay nag-reject by nag-regat ng mga edad daw ang perfect ang kwarta para sa mga nga. So may gamay guro nga misking ng understanding between ng mga tawa. Si Major Lowell Garinganao sang Kawayan PNP. Kag sa katapusan nga balita lokal, dakop ang mag-live-in partner sa bypass operation sa otoridad sa Ulaybar, Matagoy, Barangay Rizal, Syudad sang Silay, Martes sang hapon. Ang mga suspect ang ginkilala nga Sanday Nilo Hamora, 51 anyos, kag Rosa Elano, 52 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Major Rolly Pondivilla, ang jefe sang Silay PNP, ang mga suspect ang ginakabig nga street level target kung SLT sang otoridad. Nakompiskar sa ila poder ang 225,000 pesos nga ginapatihan shabu, drug paraphernalia, duha ka cellular phone, 740 pesos nga benta kag 2,500 pesos nga buy-bust money. Preso naman ang mga suspetsado sa custodial facility sang Silay PNP. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25. Sa ato naman nga magka-aksyon bala, ang kung mag-ubo ka gani subong, may sipon ka, dudahan ka dayon, nga basi may COVID-19 ka. Areho, pinarekomendar nato nini sa inyo ho, para nga makalikaw kita sa ubo, sipon, rangkaso, ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. May vitamin C ini nga natural kag organic nga naga-prevent sang ubo, sipon, kag hilanat, kag iban pang respiratory illness. Immune booster pa gapabakon sa aton immune system sa ini pa sa research sa Kentucky Medical Center USA. Kaining baloka ining mangosteen ginakabig ining queen of fruits, no? So ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea may B complex, ang B1 para sa reflexes, ang B6 para pabakod sang lungs para malikaw sa ubo, ang B12 para maayo ang absorption sang sustansya nga kinahanglanon sa aton lawas. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea manggaranon sa vitamin C, natural ka organic, kag wala sang preservative kay pure ini gikan sa mangosteen. Mabakal naton sa mga butika malapit lang sa inyo lugar. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo garantisado kag wala sang preserbatibo magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, original nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imong lawas samtang padayon ang pagkuskus. Safe, bangod wala ini sang chemical component. Magluwas dire, ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kun kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergy. So sa aton mga ka-aksyon, maggamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang habon nga original. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas,
ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transport. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagsaka sa 3,870 ang kasos ang nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas matapos na record ang 16 kapanibagong kasos ang masakit. Base sa pinakahuling nga records ng Department of Health karon nga dakon kahapon nga adlaw, nadugangan naman sang 12 ang naka-recover kaysa karon yara na sa 96 ang kabilugan nga nag-recover. Nagdangat naman sa 182 ang mga napatay matapos ma-record ang 5 pa kadugang napatay. Ginmando sa Department of Interior and Local Government sa mga local government units nga magtukod sa kaugalingon nga isolation facilities para sa COVID-19. Sa press briefing ginpahayag ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya
Ginmandoan na ni Secretary Eduardo Anyo ang mga lokal nga opisyal nga magtukod sa nasambit nga pasilidad. Dugang pa dako ang posibilidad nga magsaka pa ang porsyento sa COVID-19 positive patients. Palayag ni Malaya nga ang bag-o nga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nga wala sang sintomas o kung may mild symptoms, ang abisuhan nga magtiner sa sini nga local isolation facilities agud malikawan nga magdamo ang kag magginutog ang COVID-19 patients sa mga hospital. Ginpalayag naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Verhiere nga hindi pwedeng mahimo nga community quarantine facilities ang mga barangay health stations bagod tuman kagamay kag wala nakasulod sa standards ng italana sang Department of Health. Suno kay Verhiere, sa virtual press briefing, may standard ang community quarantine facilities kaangay sang kalaparon sa lugar agud mapatuman ang insakto nga distansya sang kada katre. Duha pa ni Verhiere, kung sa BHS, 2-3 lamang ka pasyente ang pwede, rason nga hindi nila pwede ini nga i-rekomendar. Suno pa kay Verhiere, iniman ang sabat nila sa J Brothers Construction Firm sa rinig palayag nga i-convert ang masobra 500 ka mga barangay health stations bilang COVID-19 facilities. Ginrekomendar sang Department of Health kon DOH sa publiko nga mag-usar sang face mask bilang proteksyon batok sa COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verhiere, bisan sa yara sa lang sa sulod sang puloy-an, ila ginarekomendar nga maggamit sang improvised mask kang isang cloth mask sa piyak nga ang proteksyon ang ginakatag sini ang hindi kaangay sang N95 mask. Dugang pa ni Verhiere, ang DOH ang natalana mag-release ng guidelines sa standard use ng personal protective equipment. Madumduman ginmando sa gobyerno nga magsuksok sang face mask sa mga lugar na ginpaydalam sa enhanced community quarantine. Kag ginaengganyo ang publiko nga magamit bisan ang mga reusable mask kag panyo kung magwa sila sa ilang mga pulian agud malikawan ang transmission sing virus. Magapabilin sa Manila kay hindi magpauli sa siyudad sa Davao sa Semana Santa si Presidente Rodrigo Duterte. Suno sa kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, iniagud padayon nga ma-supervise ang containment measures nga ginahimo sang gobyerno matapos na ang COVID-19. Suno kay Panelo, padayon nga magatrabaho si Duterte samtang yara sa bahay pagbabago sa sulod sang Malacañang Complex. Dugang pa, padayon man maghatag sang direktiba ang Presidente sa tanan nga ahensya sang gobyerno sa anuman nga sitwasyon nga kinahanglan gilayon sang solusyon. Naibaluan na talana kung tani magpauli si Duterte sa siyudad sa Davao, agud makaupo niya pamilya kag iselebrar ang birthday sa bata nga si Veronica, apang ginkanselar sang Presidente ang iya nga biyahe. Hindi pagbatunon sa gobyerno ang photocopy nga Social Amelioration Card para sa duha ka bulan nga COVID-19 Emergency Subsidy Program sa mga pigado. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles ang Department of Social Welfare and Development, hindi mag-honor sang photocopy sang card nga requirements sang pamilya agud makakuha sang ayuda halin sa gobyerno. Duga pa ni Nograles nga ang local government unit ang dapat nga magbulig sa pag-imprinta sang Social Amelioration Card apang hindi dapat photocopy. Ang DSWD nagumpisa na sa pagpanagtag sang cash aid sa mga makabenepisyo sang ayuda. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:36. Good morning, anay. Special mention ko lang ni Aksyon Dorel. Ang ako mga friends dito sa barangay Panukoy bala. Ang pamilya Solas, si Joanne Solas, si Florence Solas, kag si Junjun Solas. Ya pamutos-putos ni sila yasang ginapangatag Manila. Abi mo nila sa Panukoy sila pangatag hasta sa iban nga barangay ga. Very good kid. Nadumalin niya makututani galing. Galing. Doon ko kalaba sa linya, hindi ko na pagpalinyahon. Kalay. Good morning dara sa pamilya Solas and congratulations and congratulations for doing your part. Isang paano blagay mo sa ilang part para sa aton mga na hulan sa sining enhanced community quarantine. Extended Action Boy until April 30. Okay. So sige, and happy birthday man Action Boy sa akong tito Arnel aka Nel Basta. Birthday sa Action Boy. Wow. Ka 21 charot niya. Wala ko ba ang edad sa tito, mga 30 na siguro or something. Basta happy birthday, enjoy your day. Araw ng kagitingan Action Boy subong mong, 'di ba? Araw ng kagitingan, 'di ba? That's on Monday, Thursday. Yes. Monday ha, hindi Monday, Thursday. Monday ka na. Monday. So, triple pay.
Yes. Sakto na. Oo. Kag si Aksyon an kay day off, pagka may duty siya, kwadro. Quadruple. Kwadro ang may ranay ni siya. Di ba? Oo. Oo. So, ang atong balita, hasta lang kita subong. Yes, hasta lang kami subong na Action Huwag kita Boys. karong sa alas 7. Wala. Kay may na drama. kita. Bantayan nila nga mga drama, Action Boy. Kay mga ano ini, mga tinagong drama. Tinagong dagat ba, no? Sige. Si Ma'am Cecilia Lazon Malan, good morning man. Giving kuno is loving. Yes. Kaya sa aton mga ka-action nga nagapamati subong sa aton Facebook Live Action Boy. Good morning sa inyo tanan. And Sino po mamalando bulaw? kita. Sino? No po bulaw. No po Hindi na sa bulaw. isda ya ha. Pwede na bulaw ya ha. Sige. Sheila Alagros, good morning. Merly Terante Hernandez. Sa mga familia ko no dira sa may Barangay Maaw. Good morning. Okay. Kay Ronnie Fuente, Ricardo Sorillo, Luthel Bunda. Kay Magdaltanda sa Panukoy, good morning man. Agnes Hospital, Rack Carino. Kada ba iban? And hindi ko Si din Rack makita Carino Action sa Boy. aton. Larry Villaflor, good morning man. Sam Sidayan Juanillo, Dons Del Rivera. Lansky Didulo, Leonesa Tarosan, Laije. Taga-Andulawan ni sa Ilog. Ihada ko ni Guro ay. Ryan Fernandez Bionaro, good morning. Gary Boy Sibuko, good morning man. Good morning. Kay Sheila Alagos sa Action Boy, nabasa mo na, no? Good morning sa inyo tanan. Okay, so again, hasta lang kami Action Boy subong. Wala kami alas 7 to alas 8. Yes, again, wala ta sang alas 7 subong Action Boy. Hasta lang ta subong 6:30. Tapos mo, iba makita boss news, anay, no? Wala. Kay Biyernes Santo. See you Pero on aton nga Sunday. pagpalayag, aton mga drama, aragya po. Yeah. So, magpamati isa sa aton yung mga drama Action Boy. Judenia Sarmiento Pueg, good morning. Remia Garcia sa Barangay Panukoy sa Lourdes. Jezreel Ritarino, good morning. And Mars Flores, good morning. Sige. Alang-alang na kita. Sobra na gani kita sa aton Sobra na oras. gani, hindi na lang alam. Sa tanan, kuan lang makahulugan nga pagsaulog sang sining Semana Santa. Magpamalandong kita. Unta-tanta na ang mga bash, mga negative comments. Kag ang 6,000 pesos, tingwai nga makaigo sa isa ka semana. Correct. Okay, banda hindi ko ko nakaigo sa ang ila ang 6,000. 6,000 sa isa ka semana. Correct. Sining ko, ikaw ganito, di ba 300 na igo uman sa kasimana? 200, gani ang kaigo. Announcer ka pa. Newscaster ka pa. Diba? 300 pigo mo ganito sa kasimana, no? Tapos dunoya ako sa 6,000, nga hindi gali kaigo sa isa Nga ka pag semana. 8,000 niya, isang linggo lang yan eh. Kuya na, no? Kapag ibig ba, isang linggong pag So mag 8,000 na semana, 32,000 ang bulan niya. Yes. Ang kinanglan niya gali sa isa ka bulan, 32,000. Kuya, man ta ba? Sige ha. Standby na sa Action Report, second portion po di Action Fred Salanga. Nag-overtime kita. pasensya lang. Mo ni mo. Karay. Kitanay kita sa, ako kitanay kita Domingo. Ako man Domingo. Domingo, May anak ka newscast man. ko Domingo May Action newscast Boy. sa Solo Domingo. flight ko na every Sunday. Friday, Saturday, why kita, no? So, Domingo naman kita na. Correct. Sige. Ang inyo din ang news team, Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.